May standards kag pagsulundan nga ginasunod ang mga terminals. Lakip na diriya para sa mga public utility vehicle kon PUV. Kung sa diin, sa karon, duwa pa lang ka terminal sa syudad ang malapit na lang sa 100% agud mangin fully compliant. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Engineer Joshua Gakit, Transportation Development Officer 2 sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTF or B6, iyagin payag nga ang duwa ka mga terminal amo ang Mega World kag Tagbak Terminal. Samtang ang sa Baldosa kag Gibawan Terminal ang madamo sang issue nga ginapangatubang lakip na diri ang na-expire nga business permit rason nga ginpasara sang city government. Dugang pa niya, sa Mohon Terminal naman ang nakita nga problema amo ang flooring kung sa diin na mayabok ini kag limitado ang palasilungan. Sa bahin naman sang Ungka Terminal, kitid ang lote kag may mga tinion nga nagaginutok diri. Nahibaluan nga lakip sa gina-inspect ang lot area, entrance and exit, waiting area kag ang ma-designated parking area. Sunod pa kay Gakit nga sa ila-uli nga impormasyon, paghahatagan sang city government ang mga pamunuan sang nasambit nga terminal agud makakomply sa mga ginay-require nga standards. Kagini si Kabanderang Kim Kaluy, nagabandera sang matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.